Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon na tayhupon checking in diri sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Today is Wednesday, August 26, 2020. Action Firing Line. Kumusta ka mo mga suki namon nga matagpalmati sa kanginan, mga fans kag mga followers ni aksyon na Brian Morden. Liwat kita nga magapangalagad temporaryo karon nga adlaw Miyerkules o karon nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9. Action Firing Line. Pero antes ang pila ka mapambukas naton nga mabalita diri sa lokal, kag mga update karon party COVID-19 managabot na diri si Secretary Roy Simato sang DENR sa Bacolod City. Si Simato amuman ini ang ginpadala dito sa bahin sang Cebu. Agod nga mo magdumala, magpadaragan sang pila ka mga control, no? Kag kung paano i-regulate, i-implement ang health protocols dito sa bahin sang Cebu. Action Firing Line. Matapos nga nagpanawagan, nag-request ang syudad sa Bacolod nga kung mahimo aktuhan ang panawagan kag natalana nga pagpatigayon sining weekend ang ginatawag time out. Ining time out o kung ang purpose magpatigayon sang lapnagon nga testing sa COVID-19 ti magaumpisa na ni sa adlaw ho nga Biyernes. Action Firing Line. Pero antes sila kag pila ka ma-update karon sa dalagan kaso sang COVID-19, Bacolod City may panibag-o nga kaso nga nagdugang ginpagwa sang DOH karon nga hapon. Action Firing Line. Ti Bacolod may pinakamadamo nga cases pero sa bilog nga probinsya bago sa gihapon ang nagapanguna. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Pero antes ang tanan hibalawon tanay lakat sa panahon sa Aksyon Gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program Division. Gan, may gabi. Aksyon Art, mayong gabi no, kag sa aton mga listeners sa ridulong naton lakat sa aton nga tsimpo sini nga gabi. Miyerkules kita karon, Agosto 26 to 2020. Aton namataan ini isa ka low pressure area nagahana kag nakasulod na ganit sa aton nga Philippine Area of Responsibility. May antad ini sa distansya kapinsan 960 kilometros ang kalayon sa Nasidlangan. Sargan? Oo. Do grabe guro ang imo nga monitor da nga do gasaganagin naga-feedback siya ho? Oo. Sige. Medyo inailang video tayo kinuga kuhan gid siya. At ginbaliskad ko lang. Ay, baliskad. Ginbaliskad ko ang aton blang nga earphone blang hindi siya tuon. Magtuon. Correct. Oo. Mahilig ka sa baliskad da aksyon ka no? Hindi kay sling mo nagakuan mo Hindi naga-feedback yung naga-echo kay. Magani. Ginbaliskad ko lang aton nga mouthpiece no. Okay. Arisan 960 kilometro sa nasidlangan namin na nasidlangan ukon east northeast ang Giwan Eastern Samar.
Kagaari na siya sa 14.0 degrees north, 134.0 degrees east. Way lang gini dugay, hindi siya nga hapon nakasulod sa aton PER, no? Okay. Kag si Igmiya daw, hindi naman sila pakon, kay pasaka na to siya sa Korean Peninsula, ang munang iya nga lagyan no contradictory. While ang southwest monsoon karon, o kung habagat naga-apikto sa naminhan sang Luzon. Okay. Ining low pressure area ni kung mag-develop gid man siya o kung mag-intensify sa isa ka bagyo pagay ngadlan ni siya Julian, no? Julian pagkatapos ni Igmi. Gina-monitor pa man video mapasaka man ni siya daw hindi siya siguro according sa ila global forecast do hindi siya makaigo sa landmass, no? So pasalamatan ta ini medyo pasaka ini sa babaw. Okay. While ang kaprobinsyanan sang Ilocos, Batanes kag Babuyan Islands dito sa pinakapunta sang Luzon, magaling ang ilang kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagog nga tuga ini sang habagat o kon southwest monsoon. While ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sang aton pungsod padayon nga maka-enjoy kita sa may pag-uum-guom ng aton kalangitan hasta nga magalumon ng aton kahawaan. Nga may dala man ini naligwin nga mga pagulan halin man ini sa gihapon sa habagat o kon southwest monsoon kag localized thunderstorms. Dito sa naminhan kag nakatungdan nga bahin sang Luzon, may pagmadlos nga huyop sang hangin gahalin sa nabagat na nakatungdan o kon southwest nga may mabalod hasta nga mabalod ang kadagatan. Sa iba naman nga bahin sang Luzon, hara lamang sa kasarangan. Hasta nga may pagmadlos man, nga huyop sang hangin, magahalin sa direksyon sa nabagat na nakatungdan. O kung southwest, nga may kasarangan, hasta nga mabalod man ang kadagatan. While ang sa iban, nga bahin sang aton pungsod Pilipinas, may hara nga mahinay hasta sa kasarangan lamang. Nga magahalin niya sa nabagat nan, pakadto na bagat na nakatunggan kung south to southwest nga may makanay hasta sa kasarangan lamang nga kadagatan. Okay. Kaya naog kita diri sa aton local nga forecast, may pag-uumguo man ng aton kalangitan hasta nga magalumon ng aton kahawaan, may naligwin ini nga pagulan naton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental man ang syudad sang Bacolod. Okay. Maka agaw niya kita diri sa mahinay asa sa may kasarangan lamang nga pagdupi-dupoy sang hangin. Magahalin sa nabagatnan, pakadto nabagatnan nakatugdan o kon south to southwest mo maga-influence siya sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan diri sa western seaboard sang Kabisayan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod. Sa aton baybayon diri sa probinsya. Karon alas 8:53 aksyon at 0.5 metro ang takos ng aton nga unas. Magabalos naman ang taog alas 4:18 karon sa kagahon sa takos ng 1.5 metro. Okay. Ang kadalumon alas 5:56 sini nga hapon nagpahuway kung nagtunod. Si Haring Adlaw magabutlak naman siya alas 5:35 buwas sa aga. Kag-ari kita sa 26 degrees Celsius o 78.8 degrees Fahrenheit. So, muli kabugusan sa aton lakat ng tiyempo sininya gabi. Daw perting humidity ang kainiton kapaang sang temperatura tas bong, no? Ang southwest monsoon wa di nagaigo sa aton. Okay. No? Ang hangin kundi daw diri siya gaagi sa South China Sea, sa West Philippine Sea kag Palawan, pasaka dito sa extreme northern Luzon. Okay. While ang mga panganod naman haragi na higop man sinisang low pressure area nga ato na mataan, while ang gidugay nakasulod sa aton PER. Aha. Pero ang transition period yalawig dugay pa ni. Mag-transition period amihan normally aran na isa sa kwan second half sang November to November first pa week sang December. At amo na nang tig-ilinit naman na. Hindi Amihan na. Amihan. Okay. Amihan. Sige. Gan salamat gid may gabi. Welcome. May gabi. Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory.
Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time alas 7:14 na nanong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Action Firing Line. Pero antes sila maki-update kita anay nano ang pinagka-latest karon nga cases ng COVID-19 alin sa bilog nga kalibutan pagkadto sa bilog nga pungsod kag diriman sa aton sa lokal sa probinsya sang Negros Occidental lakip na diri sa bahin sang Bacolod. Action Firing Line. Sa bilog nga kalibutan ang latest karon nga tali nagdangat na tanan ang kaso sa 24 milyones 91,086 24 million 91,086 amo ina ang total cases nga na-record sa bilog nga kalibutan nga may kaso sang COVID. Action Firing Line. Ang mga nagkalamatay nagdangat na sa 824,173 824,173 ang mga nagkalamatay. Ang mga nagka-recover nagdangat naman sa 16,632,786. Amo ina so far ang cases na kag-recoveries mga nagka-recover sa sining COVID-19. Action Firing Line. Pero ting mga nagkalamatay nagahamboy naman lapit sa 1,000,000 kag may pila pa ka mga active cases nga karon padayon kag ginagtuan sa mga health experts sa mga health authorities sa bilog nga kalibutan. Action Firing Line. Now kon pungsod Pilipinas ang paghahambalan ang pinagka-latest karon nga pagwa nga record sang Department of Health pasobra 5,000 ka kaso sang COVID-19 na record sang Pilipinas karon nga adlaw. Ang cases naglabot na kabilugan 202,361. Ang kaso matapos na dugangan ini sang 5,277. Action Firing Line. Nagpanguna sa mga probinsya nga may pinagkadamo sa bago nga kaso among National Capital Region nga mayara sang 3,157, 3,157 ginsundan sang Laguna nga mayara sang 403 nga kadamuon sang cases. Negros Occidental nga may 304, mayara naman na Rizal nga may 237 kag Cavite nga may 228. Action Firing Line. Ginanunsyo man sang DOH ang 1,131 ka bag-o nga mga nag-ayo o kon recoveries. Ang kabilugan nga recovery sa Pilipinas mayara man sang 133,460. Action Firing Line. Kadugangan sang 99 ka mga nagkaramatay nga naglabot na tanan subong. No? Ang patay sa Pilipinas bangod sang COVID-19 sa 3,137, 3,137 deaths nga na-record. Action Firing Line. Now, dari sa probinsya sang Negros Occidental, mayara man sang ginapagwa karon ng DOH based sa ilatali no, sa record nga sa diin sa Western Visayas nagpanguna diri amo ang Bacolod City. Grabe, no? Ang datos ng DOH, ang Western Visayas may 3,738 na kakaso matapos nga nadugangan sang 87 kabag-o nga cases of today. Action Firing Line. Ginalakipan ini sang 82 ka local cases, 5 ka returning overseas Filipinos, ang 87. Ka mga bagong nga na-record kag kaso sang COVID, ang Bacolod mayara sang 45 o 45
Negros Occidental may 26, siyudad sa Iloilo may 8, probinsya sa Iloilo may 6, kag Capiz nga may 2. Action firing line. Pero katingalahan sining ang probinsya aksunan nga nagtaas ang record naton daw kon mga cases i-check talang nagkaroon ang detalye sila with Action Marlon Hilobi ang aksyon dahil Salazar para nga ma-reconcile tayong record nga pagwa na ang Bacolod City may total nga recoveries 133 na amo nang sa record sa DOH. Ang Iloilo may 11, tig-isa naman sa Negros Occidental kag sa Antique. Ang mayo lang sinig kay at least ang DOH nga record nagapakita nga ara gihapon 90% sang mga pasyente o kung nagapositibo sa COVID-19 ang symptomatic or asymptomatic. Wala bala sang makita nga sintoma sang COVID sa ila. Hindi magkabatyag. Action firing line. Pero dayon tanag karon sa aton sining nga pagpangalagad while nagapadayon kita diri sa Wednesday edition sang inyo palatuntunan action hotline tanong pilag ka mga dalagko nga mga balita sa nasiling kuna gaton natutukan na karon nga gabi unahon ta diri sa lokal. Now Secretary Roy Simato ang namuno kokaina. Ang gina-expect gani buwas pa nga adlaw siya mag-aabot diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Now, in response ini sang national government, matapos nga nag-request sa Mayor Bing, anay presyom nakarangat naman ditong sulat sang provincial government sa plano ni ining time out weekend nga mag-aumpisa sa Agosto 28 tubtob Agosto 31. Action firing line. Tinagpadulong gid diri sa aton sa Region 6 si Secretary Simato kag natapos na ang iya pagpakigsapol sa Iloilo karon nga adlaw nagtabok sa gilayon diri sa aton sa Bacolod City. Action firing line. Action na ni-check to dugay si Action Eden Abuso kung kumusta to sa may area kung nakapalapit giman siya to kag may nakita siya mga city officials nga nagsulod na sa isa ka hotel para nga mag-istorya kay Secretary Simato. Action firing line. Kay ang schedule for Bacolod abi ko gani buwas pa ni sila ma-meeting pero kunari na malang diring secretary si Secretary Simato basi sini nga gabi nga gawon ni nila nga anong kasignifikante sini. Action firing line. Like for example in the case of Bacolod City, tiway sang kwan pa executive order amo man sa probinsya ano matabo sa 28. Now kung may closure, may total lockdown or hard lockdown nga pati gayunon, anong matabo sini para at least may preparasyon man ang publiko. Halin pa kaina sa nga ginapamangkot bisan kita ginaulan sang mga queries, hindi ko ya kasabat sina because I am not even a member of the local IATF. But ang kinanglanon diri is the executive order nga ipagwa ni Mayor Evilio Lonadia sa Bacolod kag Governor Eugenio Jose Lacson sang Negros Occidental. Action firing line. As a matter of fact, ang mga LGU nga nasakupan kag malakip sa first phase sining ginatawag nga weekend timeout o kon toyo actually sini in short nga magpatigayon sang mass testing. Yung target nila kung lang taon na ton magkuhaon ang aktual nga picture, ang aktual nga sitwasyon sang probinsya kag syudad sa Bacolod mo kung problema sang COVID-19 ang pagambalan. Action firing line. Ti attention kamo kay tingwan tanin short while basi kung may marap mga development from the City Hall. Kay kunano matabo sila ti ibaloon tay kag i-plastar ni sa mga nagapamangkot bala para may kay ara sila nga informasyon. Action firing line. Ano pagid
SP ho nagatag sang resolution of no objection sa pagtukod sang cell site sa 13 ka mga area sa Bacolod. Dari na. Action firing line. Kag update sa preparasyon sa mga LGU nagkabahin sang timeout weekend program no inakaron isa sa ngambalanta. Action firing line. Nagbago City liwat nga nanguna sa pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Mayor Yoloho may public address subong nga gabi. Action firing line. Monohon ko man in advance, diraya sa may area sang Kabankalan, grabe ang ginapatigayon na checkpoint na sa area sang Binikwil sa Kabankalan. Galing durog nga reklamo kay bisan mga pulis na kuno nga nagabantay. Ano katuod ni nga of course kinanglanon gilangalan tawon ng dokumento nga bitbit sang mga nagalalabay na. Problema kay way kuno sila mga alkohol. Tiyangwa sinauyatan mong dokumento, paglantaw mo, ipasa mo naman, ibalik mo to ya sa tagiya kung sa nagasakay sa lakyan. Bulos ka daho naman sa lain nga sa lakyan, kwaon mo naman dokumento. What if kung may kagaw to yang imo na uyatan nga dokumento sa mga authorities, tada, abi, take note please, nanuning ginahimo nyo daman? Action firing line. May mga leksyon kita tudluan tang tawo kung paano halong tapos kita daw ay galhalong daw kay may isa rin nga nagpaybalo sa aton siling niya tinano ini sir tanang nga dokumento ginabasan lahat normal malang nga basahon nila mo pero galing mayo tanin at itamdan niya lang tawon lang di na maguyat bra kay karon ko masaylo na to kung may kagaway tag ginapangayo pila ka gatos dang inyo karon makontaminate. Action firing line. Pero ang balan kag balikan tanag karon dugay diri sa aton sini nga pagpangaragad. Pero antes sina action din isa lang gid ni ho. Kay may obligasyon lang ko. Ayun na short while standby action din. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuon. Sa detalye na kagibaloon na ton lang report with action din may nasiplatan at siya nga mga opisyales sa probinsya kag dari syudad sa Bacolod nga nagkadto sa isa ka hotel nga dito subong nagatiner si Secretary Simato. Action din? Action Art, wala din lamang madugay. Nag-pull out ang salakyan nga ginasakyan man kaina ni Environment Secretary Roy Simato. Pag-upod mo naman convoy niya si Action Art, mga iya ka kapulisan nato na may mga salakyan man iya mismo sang DNR to may mga OWA Action Art kagawa wala kita kabalo basta initially may info kita nga nagbuwa pa sila kay Manyapon kuno Action Art pero sa Manyapon kay why the pagkaon sa hotel nga nagubra lagaw na si Secretary Simato. Mo pa na Action Art wala ta kabalo bangod ka to understand ya diri sa may hotel nga gikatuan niya una. May mga OFWs na nga naka-house dire. So, most probably, wala iya sila sang abi na preparahan gid. Sa kanya po, no, kung base, may mga prominent man bala nga personality dire sa syudad sang Bacolod. Ang nag-invite man abi sa iya, kaga tinakita naman to kay na ara man si CD Binias kag si CD Palge. Na nag-upod man Action Art sa iya kaga initially ang aton sini nga information man nga nabaton magod kay ang wala Action Art hindi gid ka palapit mo no chances of winning gid bala para sa mga media kaga kay at the first place wala man sila gani hatag ang invitation kung kung may press conference karon o kung open isa tanan ang conference karon kay kung ara mag Action Art most probably naka-invite na sila daan pero kanina based man na nakita dato no sa Facebook page pala Action Art ang Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Okay. Ang upod kaina ni Secretary Roy Simato
is si General Melchiades Feliciano, na amo ang Visayas Deputy Implementer, kag ang Assistant Secretary sang OPAV nga si Anthony Gerard John G. Gonzalez. Amo na sila kay National Artang upod man ni Environment Secretary Roy Simato pag abot diri nila sa siyudad sang Bacolod, Okay. mga 5:35 kaina dito sa may airport. Kaya private plane kag nag-abot diri sila sa hotel sa siyudad mga alas 6 in punto gitasyon art kag ti basi nagpawayway pa si Environment Secretary Roy Simato kag subong wala lang yun malang nagdugay nagwa sila action art kay tiyan mo to na baluan tang manyapon sila. Pero kay na all throughout the duration sang ara ta to naga-standby sa gwa, wala action art, wala pa ta may nakita nga officials gid no like Mayor Bing or Gov Lacson. Pero ara to kay na si Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz lang ang nakita ta from the province action art. Pero sa like LGU sa Bacolod or other officials sa Kapitolyo Provincial, wala pa to action art. So wala ta kabalo kung ma-pursue ang meeting nila or conference tonight or basic proposal pa action art, wala man information gikan sa aton nga LGU. Pero I believe sa parehas to action art sa natabo sa Cebu pagkadto man ni Secretary Simato nga closed door usually no ang ginapatigayon sa ilang meeting kag kung makahatag na sila sang ilaman nga mga solusyon abi dira or mga naistoryahan that's the time naguro action art nga pagpabalo Manila or pagpatawag man sa media with regard sa mga tikang nga hilaimuon or ano pa action art ang ipatuman para at least makabulig kaya mo gina action art no ang main purpose man ni Secretary Simato dire nga magbulig assess diri sa aton nga mga opisyales para naman nga matapna ang o kung mapahagan-hagan ang pagsaka sang COVID-19 cases diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Anong oras siya nag-move out alin sa hotel? Mga 10 minutes ago pa lang action art actually. Okay, so basic ko nilatagan pa man siya ligwa nga medyo makapahuway kay wag takebalo no basi ma-change venue sila sa pag-discuss upod sa team from the province or city officials o Bacolod and provincial officials sa Negros. Yes, correct action art. Aha. So mo man ang action art kay wala gyud ta to kaina pamakutan man kung mo ang mga na ano naman na schedule na kung abi or ano ang plano or itinerary paglit Okay. mga opisyal. Ang isa lang kaklaro, naggadto di siya kay may dialogue sila and possibly kuhaan man ni siya o siya discuss upod sa mga opisyales na itong lokal di kung anong mga matabo, paano implementar ini ang time out weekend para nga at least in behalf sa kay Secretary Simato mapalabot ni sa national office ng national government. Yes, correct kita Arnate. Amo na as of now, lahat kita tanan no kay daw ko na mo parang start sa mga pamangkot kid especially nag-message sa ato sa Facebook page kung ano na may EO na ba na kung ano pa start. So like them, sabi ko dito ni Jack na daw na lahat ng ano. Okay. Yes, Action Art. Balita alin sa patrol ang Action Action Idaraboto. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action tayo. Action firing line. Salamat gid Action Eden Abuso do medyo may motor boating no sa sining signal pero understandable basi kung grabe bla ang kuanaw ang static dito sa ginahamtangan niya. So way pa ta kay balokon bala initially sinong nagsugalaw nagsugilanon kay Secretary Simato. Pero amo na ning ginakulat tanan because ang advisory gikan sa Bacolod City Government nga kung hindi man sini nga gabi, buwas sa aga mapagwa sa Mayor Leonard Diaz ang executive order as guideline no kung paano ipatuman ining target this coming August 28 and 29 nga schedule sang weekend time out no tiyan mo na ti baluon ta na karon ang sitwasyon kon nano ini kay ano bala ka ubolo kung ikaw naganegosyo, kung ikaw nagapalangabuyan, nagapangita remedyo general ka na mga preparasyon mo, ma-lockdown kita sa Biyernes, kung amo giman ang matabo,
ang mga wala tinipunan, kung nagapaninguha ka man magpangabudlay, waay ka man siyang dalon pagpauli sa balay mo. Ti sa sulod siyang duwa butang ta, way takay balugan eh. Kay kung ninali mag-apat kadlaw ni, ano ang imo kaunon sa sulod sang apat kadlaw man? Action firing line. Kay dapat sa sininga plano may set up kag may ara na sa himuon ang gobyerno ta kung paano buligan ang pumuluyo. Mayo pa ganing tubuso ho. Ang tubuso ya may gin panagtag no nga mga pagkaon or mga food packs sa mga residente nila nga diri gaobra sa Bago o dira gaobra sa Bago, may gaobra diring iban sa Bacolod, kag iban pagin nga mga LGUs nga nagaobra mga residente sa tubuso. May mga food packs kag dilatas nga ginhatag pa ang mayor nila. Action firing line. Isa ito na nung matabo sini, kay nagapamangkot ni pati snatcher, kung nagamonitor mo siya tinano, paano pa ni kunway kita sa masnatch karon? Mano kita sa Sabado, sa Biyernes kag Sabado? O kung apat kadlaw pag ining lockdown, anong kaunon ta? Action firing line. Ikabay pa maplastar ini sa insakto nga perspektibo kay kabudlay, kung ubol na katama, mga negosyante, gala ka pamangkot mo, kung ano ang patabo sa negosyo nila, papulion bla na temporaryo mga tao nila. O, kay kung mag-lockdown, pagkatapos lockdown, may ECQ, why kita nagambal nga mo na matabo. Pero kung i-rekomendar karon ni Secretary si Mato, nga mayara kita, ibalik kita sa ECQ, kaya daw lalagi ng problema tadi. O, tinanong matabo sa aton, di yan magkaran-karan eh. Hindi, ayan nga damo naman di ang maiipit sa aton di sa Bacolod. Nga malakip sa lockdown kumayara, gidman. Action firing line. Galing subong te mga city officials ta hindi gid cannot be reached. No, ang ila sining nga mga signal sa communication, base man lang may ara na ba initial nga meeting man sila, upod sa pila ka mga opisyales naton, no? Diri iya sa syudad, no, headed by Mayor Bing Lunadia. Action firing line. Pero ma-post lang ko for some commercial break. Pagbalik ko tinguan ta ini nga ma-update, hindi ka mo palayo dira kay dugay-dugay. Ma-update man kita sa liga ng mga barangay presidenta no nang natabo. Mass testing na kita on 28. Tinano na comply na kompleto tanan ang pagpanglista sino ni siya ang 5,000 ka mga tao di sa Bacolod kag Negros. Sa Bacolod City for example, may ara na nakompleto na ning target naton nga 5,000. Kay may mga magabulig magkunuhalin sa DOH nga mga doktor kag mga kuangid, mga medtech para sa swabbing operation abi. Pero plastado na ni tanahan. Action firing line. Papause lang ko for some commercial break para hindi malangan ang una kong batch ng commercial. Pagbalik ta, aton inigarayon at tindihon kay plastar. Sa mga nagapamangkot na, hindi ka mo magalin, kay pagbalik ta, amuning aton prioridad. Action firing line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus.
Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigo Sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sa gihapon ni Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Let's continue diri sa aton sininga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Diri kita karon sa Miyerkules sa gihapon nga presentation. Aksyon Firing Ang Line. mga nagapadala sa ilang mga mensay karon lang nga palihog kay aton ini amat-amaton na basahon no ang mga nagapamangkot na mo gid iya ang interesado makahibalo kung anong matabo sa aton sa sunod sang 4 ka adlaw kay ingin butang abi is August 28 to 31. 28 and 29 ang schedule for Bacolod City. 30 and 31 ang iya sang Negros Occidental. Aksyon Firing Line. O galing lang kay ang advisory from the City Mayor's Office dated today, ginpadala sining hapon gid lang ang advisory on mass testing in Bacolod City on August 28 and 29 and timeout weekend 28 to 31. Ari diri ang pila ka mga balantayan taw kay ang nabutang diring advisory mass testing for COVID-19 this will push through on August 28 and 29 in 14 testing centers in our barangays. Aksyon Firing Line. Testing population 5,000 Bacolod residents who meet DOH guidelines on testing priority. Barangays to handle initial identification and City Health Office on confirmation or to confirm. Aksyon Firing Line. Time out, no movement period.
Tiyan mo ning gusto tayo explicar initially while ginahulat na to ng official executive order ni Mayor Bing Lunadia. Bangod ang nabutang diri, time out no movement period August 28 to 31, 2020. During these 4 days, everyone shall be required to stay home. Action firing line. Only those who will be granted special exemptions can move around the city, exit from the city, or enter the city. Action firing line. Ang nabutang advisory executive order will be issued within today or early tomorrow on who will be covered by this exemption as well as businesses that will be allowed to open and awaiting for the resolution of the National IATF approving this 4-day lockdown. Action firing line. Walaton pa rin green light from the National IATF. Alang-alang man si Atty. Bayatan, way kasabatay. Tiyari sa aton galing niya ho kay ipacheck tayo niya. Ang good thing lang kay positive ang response sa Malacanang kagari na gani in fact karon nagab-idri si Secretary Simato sa siyudad sang Bacolod. Online sa firing line. Joining us tonight diri sa aton sining pagpangalaga di City Administrator M. Ligaspi ang. Ma'am, how are you? Good evening, si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, Action Art. Good evening sa tanan nga tagpalamati subong nga gabi. Salamat gid sa time. Ma'am, nagtawag gid kami kay nakabaton mga commissioning advisory bla from the City Mayor's Office through the PIO. Ti may mga balantayan diri since nga kinanglanon pa man ang approval no sa National IATF. Pero ang ipaklaro ko lang number 1, ang time out no movement period from August 28 to 31. Most probably, ang Bacolod, 4 kikadlaw ang lockdown sini, ma'am? Well, first of all, may ara kita yung antes pa ni ang one time, big time, ni time out weekend nga project, may ara na yung daan ginplano ang Bacolod in response to the request sa aton mga medical society nga magahimo kita sang ginatawag nga voluntary ECQ. Kung sa diin may mga ara kita pagsulundan nga daw nagakaangay siya sa ECQ even though nga MGCQ kita nga status. So sang kahapon nga session sang aton sangguniang panglungsod ginatagan na nila authority si Mayor Bing nga ma-extend iya powers nga magpatuman sang mga kun ano pagid nga mga measures para madugangan ang pag-protect kag ang containment measure ang aton nga mga strategy sa pag-contain sang spread sang virus nga para hindi ni malapta pagid sang sa aton nga komunidad kay nakita ta naman nag 700 plus pa kita subong adlaw sa kadasig lang nagsaka ang aton nga cases plus medyo nagasaka man ang aton mortality both silingon ang nagakataliwan tungod sang ining COVID medyo nagsaka man no so because of all of that, kaga tungod nga medyo nagaka-overwhelm ng aton nga mga health facilities, nag-ayo na mga doctors naton nga may time out man kita for 2 weeks. So amo ni siyang pagaymo ni Mayor. So if ever nga may time out kita tungod sang aton ining time out weekend, isugpunda naton paasta nga maglabot kita 14 days sa aton yang aton yang voluntary ECQ nga ginatawag naton or voluntary lockdown. So as of now, tsakto tambal mo nagahulat pa kita sang resolution sang National IATF approving our request. Kag dira magabasi ang executive order actually na draft na sugura naman to ni sa aton city legal officer but igasandig na naton sa kung ano ang extent ng authority nga ginhatag sang National IATF sa aton local government. Yes. And somehow ulaton na lang ni kung ma-ara na advisory but ma'am subong rin si Secretary Simato, was there any invitation na sa part sa city officials nga mag-upod sa iya? May schedule ang city official sa buwas
sa buwas naman niya kay I think subong nga gabi province ang gin-meet nila. So sa buwas naka-schedule, nag-antes pa na sila, nag-abot, naka-set na sa kay mayor, kag nakapaybalo na sila sa kay mayor nga they want to meet, gusto nila nga mag-meeting man upod sa aton nga COVID COVID team kaga local IATF nato diri sa Bacolod. So tomorrow nakapreparar man kami mag-discuss upod sa ila kung ano ang mga kakulangan naton, anong mga kinanglano naton in terms of logistics, ano pagit ang mga kinanglano naton para nga mas mapabakod pagit naton ang aton nga mga strategies sa pagbato kag sang COVID-19 kag pag-stop or pag-limit sa paglapta sining isang virus. Sige, ma-update lang kami kung galing sa imo kung may ara na gid siyang development, especially kung makasugilanon na kamo. I understand mangin part ka man diri sang team nga may istorya kay Secretary Simato. Salamat gid City Ad ang sa time. Mayong gabi sa imo. You're welcome kag mayong gabi man, Action Art. Action Firing Line. Now, isa sa mga nagadraft, nagabulig sa alkalde among City Legal Office, si Attorney Joselito Bayatan. Now, ipa-plastan talang ni kay para at least kag siya ning coordinator. Actually, nagwa pa ganing information kahapon nga daw siyang counterpart ni Dr. Zifar Gerhard Kailian sa province. Kay kon ang advisory gikan sa Public Information Office, tiginimo sa iya nga incident commander, pero sila niya actually April pa ko iya nagarepresent ka nagabulig in behalf of the city nga nag-coordinate sa provincial officials naton. Ang coordination actually, ang coordination ni Attorney Joselito Bayatan with the provincial government, bulan pa sang Abril, siya ni ang represent masami kag nagakadto kag naga-meeting dito sa provincial officials naton. Action Firing Line. Tigaling kay subong bisan ano paninguha ginahulat tuod mo ang order kag ang desisyon sa national government kon bala nanong stand nila sa gina-request ni nga lockdown ti way paniho sang update from the national until today. Ti Miyerkules na kita, Buwebes na buwas. Ay kita kabalo kung anong matabo sini sa aton. Online sa Firing Line. Joining us tonight is no less than the City Legal Officer of Bacolod City, Attorney Joselito Bayatan. Sir, nice to have you. Kamusta ka na? Mayong gabi sa aton yung tanahan kag we always pray and hope na everybody is healthy kag nagahalong kid sa subong naton nga health crisis. Yes. Isi Action Art sa aton nga tanan nga tagpalamati. Salamat kid Attorney sang time. Nagtingwa ko makontak si mo karon na gabi kay gusto ko sir nga as part of the team nga nagabalay sining executive order sa alkalde. Ano ni man ang initial diri sir August 28 to 31 bali apat giniya kadlaw ang proposed nga i-lockdown sa Bacolod. Actually ang aton sining kwan first makadto kita na sa mga legal preparations naton. Yes, Attorney. Ang City Ordinance 937 naton dated August 25 2020. Okay. Kagapon lang ini na-approve sa aton nga sanggunyang panunsod. Now, this gives the city mayor the emergency power. So, balo ka kung may mga crisis, it is always the sovereign power of police power. No nga magabulig ini-regulate. So this is the enhancement sang ina kag-emphasis sang ina nga power. Okay. Now ang isa sila sa mga proyekto naton nga may mass testing kita. We have targeted thousands of our constituents. Okay. Para ma-demographically identify tagig kundi ang concentration sa mga infection. Kag kung by demography mabalanta kung ano man ng mga nature of work kag characteristics ng work nila nga sensitive sila sa infection. By there we can see the proper assessment. Well,
Ang aton sining ginahulat sa pagdiliglisensya man kita sinino the province and the city jointly ask permission Okay. sa National IATF kung ano ang aton nga category nga lockdown na i-observe. Because ang peculiarity sa aton ni situation is everybody has to stay put where they are para nga ma-determine again till we can really get them, no? Yes, sir. To really ma-identify din sila. Now, by that instance, this presupposes na though we will be frozen in space and time, though everybody is at freeze. So, pero kung i-categorize naman niya sa ECQ, there are matters na allowed, no? The operations of the essential services, those that are permitted by the DTI, those yung may IATF permits by the respective agencies. Okay. Now, these are matters nga what we could be asking from the National IATF, meanwhile, ini sila nga mga restrictions, ini sila nga allowable activities could be a restriction, anay. So far as our program is concerned. Okay. So this is very peculiar, no? Do pinasahi ni siya nato nanay nga ulugrahon. So we are waiting, and but our draft is ready. Whatever would that be, i-adjust on ta lang, no? Kag, of course, makonsult din what si Mayor sa iyang committees upod sa atong city administrator, kag on the basis of ang emergency committee kay ang ining nga ordinance naton, ordinance 1907 naging author ni SP Novero, created also an emergency committee. Yes, sir. So, everything is put on hold until nga may final communication kita coming from the National IATF. I see. In short, kung magambal ang National IATF, nga dali lang, ECQ lang ka muna, balik ka mo sa ECQ, amo lang ang sundon sa city nga mga regulation. Yes, kung magambal siyang you implement the program, but under the ECQ category, then we have to follow it, no? We have to follow that directive. Okay. Kung magambal siya nga you do that program under GCQ, then GCQ ang aton implementation. Oo. Pero GCQ, ang peculiarity ng ginamuno mo, kaya ang gusto matabo sa city diya, within the period, kung may mass testing, 28 and 29, dapat freeze, no? Why yan halinanay, balay, no mo nang gwa niya? Yes, amo na siya. Wala okay. Na, don't lang. Like, we are talking here of transmission, eh. Movements of people is one thing we get confused. So, okay. Example, si person number 1 nagkadto siya sa halin siya sa barangay A. Pag nagkadto siya sa B, nagkadto siya sa C. So siya ang na-trace. So siya ang na-trace, but eventually, wait na gali kabalo, tito siya sa C na galing, nga tito kita concentrated ang infection. So sometimes masada na to, nga dili galing na una na niya si person number 1 nga nagpa-swab test, nga nag-show sang symptom. So sometimes our suspected place is where he came from. But it could be sa gikatuan niya. Okay. Nga titugli ang massive infection. So kung may freezing kita, po siya ma-determine kasi pag sample ta, makita ta na sa number of constituents, nga damo, tigulit sila, di siya nagaling. So kung may movement, sometimes it's very hard. Okay. Hindi natin specifically identify when it comes to demography. Okay. Pero matabo sa ning gusto sa city, from August 28 to 31, why ginanay movement kung pwede? Kung pwede. Okay. Kung pwede. It's a matter of 48 hours.
then we resume our normal activities. Oh, so bali 20. This one, that we are not, we hindi na siya PO pa action art. Yes, yes, attorney. That is one of the proposal. Okay, okay. And that is the tenor of our application. Okay. Now, pero sir, ang pag-determine, kung halimbawa maghatag green light ang National IETF, okay, amo na yung inyo dapat ipatumanda, ang matabo sini, ang mga exemption, it could be done by the city. Ito doon, bago makampal kung ano pa nang yambal ni National IETF, then we will follow. Flexible naman tayo kasi ang aton na implementors, aton city administrator, different committees. Okay. They've been doing this, with great amount of experience. They can be flexible anytime, together sa aton yung mga health workers. So, kay way pa subong aksyon ang nasyonal, most probably basi kung buwas pa ni sa hapon sir o sa gabi kag mag-alang-alang ang pagpagwa sa executive order. We've been waiting for actually this afternoon may discussion kami with this provincial administrator Attorney Ray Diaz. Okay. Then we preliminarily agreed on the basic things to do, and also we consider we considered what would be the possible approval ni National ATF. Meanwhile, we are reviewing ang mga CIF bila do mo ni mga information data sheet sa aton ng mga worker, sa aton yung mga subjects na napang-identify. Okay. They will accomplish this so that we can immediately submit this to the laboratory nga ma-encode na daan. Para pag nakuhaan na sila sa specimen, encoded na ang ila itong mga basic information. So, i-encode na lang yan later on ang result, then maka-print out na ito dahil. So, we can catch with the expected result in a few hours. Okay. Amo na ang aton amo na subong ang bisubong ang aton nga mga approaches to make everything convenient. So, amo nang initial man kag padayon nga coordination through the province bagi makay Attorney Diaz. Yes, Pero subong so far, sa monitoring nyo, kumusta sir ang sa kada barangay? At least, ang target na ton as of tonight, nalabot na rin 5,000 ng mga names? Okay na, I think si Ma'am M, ang aton city ad, nag-meeting sa kanina sa mga barangay kapitan together with Mayor Bing and the chairman sa IATF naton, si Vice Mayor Ensid. I think while with the reorientation, in fact, I participated on the tail end na sa yung ikog na lang kay may mga obraman ta. They even covered ang mga issues ang HQP, ang home quarantine pass. So I think everything is put in order. Kuha na lang, hulat na lang kita sa kung ano gid ang and then we will do the adjustments and apply what is necessary according sa approval sang National IATF. Galing ka hindi tani subong ma-preempt kung whatever decision sang National IATF, amo pa na ang basihan ta. Alas 8:13, Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Sadya ini kinamong ga pamangkot tiway pa ni subong National IATF ang ginahulat pa ko nga desisyon. Attorney, sorry gid na utod ang linya naton. Sorry Ano problem? Action art kabudlay man mag-preempt kay basi pala ang directive ni National ATF. Lain. May idugang sa balang coordinate ka mo sa DOH, coordinate ka mo sa amo na. So kung ma-preempt ka, somewhere along the line, isla na naman ang instruction ta sa aton ng mga implementors. So it will create a lot of confusion. Okay. So everything must be properly coordinated and then we start. Pero
Pero klaro diri nga ining HQP nga ginatalakay ninyo, hindi niya matabo during the time out weekend, kundi maybe after na sang time out weekend, istoryahan kung balasan o na ipagwa ang HQP. Yes, this is in preparation of whatever quarantine that we may have in the future. Aha. Kaya we are learning from experience. Aha. Ang si COVID is a new thing. So kadamo siya ginatudlo sa aton nga how to manage this pandemic. Kung ano mag-manage sa iliya crisis. So nakita ka na doon sa una ang HQP daw kabudlay i-determine this kan iya sa aton sa mga frontliners naton, mga force multipliers naton sa checkpoints. There's a lot of confusion, no? Okay. So we come out now with one unified and exclusive HQP. So the government na ang nag-issue. Okay. With the proper markings, kag proper serial number, kag hapos siya trace. Hapos siya trace kung di na galing kag sino binisyuhan. Correct. Kay kon pareho to nga kada barangay ton magpagwa, may ara yung black and white, may ara nga kun colored, di ko maglabot ko sa piyak ng barangay kisa gina-question man sang iban man to nga gabantay nga way man niya kahangop. Yes, so we already tried to rectify that. Okay. No, parang smooth and efficient ang aton na implementation. So are you expecting that tomorrow morning or early morning wash kabay pa magwa na ni kag may desisyon ng National IETF para hindi manubol kiti Biyernes nga daan ni sir? Yes, so actually we are waiting. I think ba si whoever receives it first, no, either me, I will immediately contact Atty. Diaz. Kung siya man ito nakauna, kontak ko ni Mangko. Okay, and okay. Then we can go hand in hand yun. So everybody is in standby. Sir, sa mga taga-Bacolod nga atat nga pamangkot, kabisan na kuya, permi ginatawgan, may sa messenger, may sa cellphone number ko personally nga pamangkot, anong advisory mo to the people of Bacolod nga naga-monitor karon na gabi, sir? Kung amo ning ginahulat nilang party sa kung ano matabo gid starting Friday? Ang ato na mahambal is duwa lang ang mahambal pa meanwhile, which is sure, no? One is we will do the mass testing for the purpose of enhancing sa aton yung protection and safety. Okay. No? And another thing that is sure is the virus now is really with us and is becoming so very, very harmful, no? Siya na naging delikado. So, ang mambalta lang, amuning duwa nga sigurado, the city is always looking for our welfare. So, we will help and cooperate sa atong self-protection. Number two, this is the time, the very right time na atong i-consider nga amo ni gali na kadelikado si COVID. So naman banta pati pa lang, no, bakita kami siya sa CNN. Okay. Mo New York man to, Italy lang to, now it's beginning to be with us. So God help us because we are helping ourselves. Sige. So, attorney, by the way, kaina nga bal dito sa province, pagi kay a provincial consultant, former Congressman Albi Benitez, nga ti may ara na gin-approve na sa National IETF, pero verbally, today, within tonight, or within this day, nakabaton ginman ka mo official copy nga may approval ginman na ini sa National IETF? That is actually what we are waiting, ang black and white. Okay. Amo sila because I know when they set the approval, it is always in principle, but they are also busy people. Ikaw nga ginadraft na nila pa ang kung ano gina nila kung paano gina nila pagplastar. Okay. I think it takes time kay sa nambal pa. What we are asking is the peculiarity of this program. Sige.
So anyway, iklaruhon ko lang kay abi ang nagwa sa PIO nga advisory ikaw ang counterpart ni Dr. Sifard Kailian nga incident commander. Ano gid exactly subong ang imo dira nga designation, attorney? Incident commander gid man? First, kagapon, I think this came out kagapon sa question ni Board Ryan Gamboa kung sino ang ma-coordinate sa ilang dito commander sa ilang PIMT, which is Dr. Sefard Kailian. Okay. So, nagambar si Mayor Vince, niya si Atty. Bayatan, kay ever since, hanggang siyang April, ga-coordinate lagi man kayo sa province. Whatever is para smooth ang aton kag may uniformity ang aton nga actions. Now, that was misunderstood na commander man kundi sa hatiak. But I am just doing the liaison work. Okay. Because the counterpart of the PIMT is our Bacolod IATF. Amo na gina-chair sa aton nga Vice Mayor. Okay. Which I think gin-create na niya kuan pa daw mga last week of February pa lang. Gin-create na niya ni Mayor Bing, no? Expecting kadamo na sa ulugahon in this preparation. Okay. So, and from there, damo naman si Mayor Bing executive orders creating many committees. So, it's all integrated sa Bacolod IATF. And whatever nga ma-concern sa province, then it is communicated to me. And then we relay it to the province and we work together. Sige. So, amo na siya ang aton nga function. So, I am more in liaison work. Aha. Sige. Attorney, by the way, salamat sa time. Nag-regard si imo si Marites Dumdum Manayon nga nag-monitor live sa aton program. Salamat kid, Attorney. Salamat sa aton nga tigpalamati. Maghandong kita kag let us pray for our safety always. Good night kag namagin niya salamat. Salamat kid. Action firing line. Attorney Joselito Bayatan ng City Legal Officer sa Bacolod, ang draft iyati okay naman, galing problema mo panigyapon, no? Actually until today, why pa ang black and white nga kopyangin padala halin sa National IATF di isipon ta buwas Huwebes na. Ang palamagutanon masami sa mga common tao, isang tao, anong matabo sa aton on Friday? Ti may mga exemption, most probably may exemption, amo ng aton paglantaw, ti pero galing di man tas nim kambal nga mo gina. Kay kun lantawon ta, ang hambal nga daan to ya gani ni during the press con sa province, nag-attend ko to mo. Ako to nag-raise ang question, sir, may mga exemption ini bala? BPO employees, media, ini mga essential, siling ni gani ni provincial consultant, former Congressman Albi Benitez, nga dapat huwag gini sing exemption. Dapat tanan kita tinergid. Tiyari pag inang isa, no, kung lang tawon na ton, kaysa initial abi, kung lang basahon mo, ang advisory from the PIO, 28 to 31 giniya, nga why movement, ti masiling ka nga lockdown diri sa Bacolod, dapat gidya kadlaw. Action firing line. Pero hindi na, siling ni Atty. Bayatan, ginaulat pag nila mo kung ano ang ipatuman ta, masiling blang gobyerno, okay, national nga, MGCQ ka muna, pero ako may add-on ka muna, okay man na, lain siya, no? Ang peculiarity nga ginambali, ang kinalain bala sa iban, kati para sa Cebu, i-secure sila mo, sa ipatuman to mga lockdown sila, tidiri sa Bacolod, yaari na kita sa MGCQ. Action firing line. Plus, pangari na si Secretary si Mato, tibang magambal ni karon ng isa nga, dali lang. Dinigin mayo de, abi, i-secure na lang ni Tanan, pangkabilugan. O, kagang first phase na sa plano ng mass testing, during the secure na lang ipatuman. Action firing line. Iway pa na siyang klaro sa mga nagapamangkot nila. Wala ton tagin ni Guru Buwas. Hindi kita makaibalo pa sining gabi, kay buwas pa possibly, maplansa initanan, kag kung magpagwagid man sa desisyon ng National IATF, basi buwas pa. O, ang akon advice sa inyo, temprano pa, pamutos ka mo na, o kung tipo na nga daan ka mo, may paganing subay, ni kayo mabalaan na kung saan mo manginugabot sang tigululan. Tigaling subay, may mga mumho nga pwede maguyod, action GM mo. Kita galing, may kumakaon kita sang kung ano na mapulot, tas dalan. Ina ko may puluton ka, bakit tanan subong pigado kagutom mo? Action firing line. Kag isa ka pa naman ko tanon diri ang tubuso gani nga
Wa isla madala sa first phase. Di ka pa nagtag ni ayuda sa mga taon lang ari, dis Bacolod, Gulobra. Ting city din, mga plano ta. Hindi man nagaling kasabat si Atty. Bayatan, kaya hindi man na i-under sa iyang kwan mo trabaho. O sa city, buwas i-check ta ni. May mga ayuda, mga updates ni. Ang $1 million question gapon, kung anong matabo sini sa aton, sa 28 kag 29 kag kun bala basi palawigon hasta 4 ka adlaw ang lockdown ba dako gid nga palamungol kag dako gid nga problema nga aton atubangon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema.
Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Alas 8:35 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Standby sa ma-report with Aksyon Marlon Hinovia gikan sa provincial capital. Aksyon Firing May Line. nabilang rin may lang pagpamati dira sa Bridco Port sila ni SG Dennis Aguilar, si Josie Lasanas, araman si Riman Singüelas. Kamonitor sila, salamat gina. May-ari diya siling ni Rian Montesa. Siling niya aksunar, thankful kami diya sa bago, kaging klaro, gidya ni Mayor Yolo kung anong plano sa mag-aabot nga August 30 kag 31. Ay, gali, mayo pa kamuda. Niya, sigihan nyo da, siling ni Raim Jard. Maligid na lang kuya sa banig. Ara sa dalom sa gawayan, lami pabugnaw, patawayan tani. O, aksunar, okay lang ang 4 days sa lockdown kung ara na taning SAP. Basi sa inti, sini nga nag-process kung ay pagbaton. Aksyon Firing Line. Why na ni SAP yung iban nga nagkabaton na sa second trans. Sige, ang iban karon naman dugay-dugay kay limitado lang tiyempo tao. Capital Reports. Mga detalye sa balita with Aksyon Marlon Hinovia in a short while. Oy, may gabi man dira sa kay Jerry Azero Jr. Niya, Aksyon Art, nabasa ko na nagili kay Nad. Kadugay sang iyo tani agapa gwa na para hindi kami magsala-sala o siling ni Jean Balza. Si Ronnie sa LTO gamonitor man. Ang alam niya ni Ronnie. Ronnie, may gabi na sa imo sa LTO Robinson ini siya. O, Aksyon Marlon, may gabi. Aksyon, dari kita sa bahin sang kanabuan sa mga kaso sang COVID positive sa Negros Occidental. Amanang latest Action Art nga datos nga ginpresentar sa aton sang Provincial Incident Management Team kon na PIMT. Angot sa kon ano nga LGU ang may pinakadamo Action Art nga kaso. As of August 25 ini siya kahapon kay ang sumunod subong dugang nga kaso include naman Action Art na sa buwas naman nga record nila. Ang talalopang doon lamang di kay ang sang unang nagapanguna or number 1 nga Bago City, mga masigapon Action Art ang may pinakadamo subong ng Bago City. 31 ka banwa kag syudad halo tanan-tanan Action Art ni may kaso gid, may confirmed cases gid sang COVID-19. Ang total sorry 990. Ang top 5 Action Art nga may pinakadamo, number 1 sa nasulin na Bago City 87. Ang sila ay 74. Bali, so matotal ang ginakuan mo na, ginalawag mo from the very start nga may kaso? Correct, Action Art. Okay. Since nga naka-record sa unang positive ang Negros Occidental. So, ang bago sa nasalita na number 1, 87,
nagapangduha action art diri mong Silay. Okay. 74. Top 5 ini. Ang ato sa nga pangalawagon lang. Ang Talisay, Araman, 61. Sagay, 62. Ang iban pagin action art diri nga mayara sang taas-taas man nga kasong Talisay sa 61. Ang sabahin naman sang kategorya Balaction Arts sa 990. Okay. Ang pinakadamo diri LSI 471. Ginasundan sang domestic. Kamaning domestic cases bla maning Lokal. Local. Okay. Ang una ginatawag nga local, prote subong ang tawag action art. Sang Department of Health is domestic cases. Domestic cases. Oo nga diri action art naglaton ang virus. Okay. Mga 316 sa mga Negrosanon, 316. Ang OFWs naman, 156. Mayara ka ni frontliners, action art mo, 28. So, nagani ka mga frontliners, ang nag-positive sa COVID-19. Plus, mayara pa sang APOR, authorized person outside residence, 15. May pending pa, pending classification, kung sila yung ginausisa, kung anong classification 3, may duha action art ka mga kaso. Ang mga nag-alayo sa 990, 422 ang nag-ayo, ang pinakasubo ng action art is may ara sa nagkalabatay nga 8. Way pagaling ma-present sang PIMT, tagi sa PHO, kung bala din in action art nga mga banwa kag syudad, ining 8, kama nagkalabatay. Madudumanta lang ya, ang number 1 gito action art, taga San Carlos City ito. San Carlos, mayara man action art na record nga taga-syudad sang Bago. Ang iban siguro buwas ipagwa pa niya sang Provincial Health Office. Ang Bago, number 1, subong kagabi action art mayara sang public address nga ginpatigayon si Mayor Nicolas Yulo ang gindiscuss sa action art kung nano ang matabo bala sila sa nga syudad. Kaya ang ila sa nga syudad lakip man sa mass testing nga patigayunan sa Agosto 30 kag 31. Plus mayara man sila sa pag-istrikto action art kung pagsulod dira sa mga pangayaw ang paghambalan. Damo-damo sa mga LGUs action art ang nagpagawa sa executive order sa mga adlaw. Anggot sa gihapon sa sinang weekend time out. Bisan LGU nga hindi sakop action art sang lockdown, may sa mga executive orders nga gin-issue. Ang good news lamang yung action art kay may mga LGU nga temprano pa naghatag ng gadaan sang relief assistance o kon food packs sa ila sa nga mga constituents, sila sa nga mga residente nga arin diri nagkatrabaho sa Bacolod, sa Bago, Talisay, Morosya kag Silay. Baligid padalaan nila action art sang bugas plus tinapa. Isa darang banwa sang Tubuso. Okay. Kay ina action art nagkadto gid ang salakyan sa Tubuso dira sa may vicinity sa Provincial Capital Lagun. Kag dira action art nagtabo ang Tubusenyos, panawag sila action art Tubusenyos, no? Nagtabo kay ina kag nagdaho sang 5 ka kilo nga bugas plus dilatas. Kambal kay action art ni Mayor Richard Hauhukong kalabanan nga mga Tubusenyos nga rin sa Bacolod, naga-board man lang kaya hindi man sila pwede makapuli dito magod hindi Manila mabayaan ang ilan sa nga trabaho. Magapadayon niya magparagtag action art sang food packs sang Tubuso kay ilan sa hibaloon kung mayara sila sa residente naman nga ito nag-aobra sa Borsia, sa May Bago, sa Silay o kung sa Talisay. Amo ring update sa Kapitolyo Provincial, buwas nga adlaw bantihan lang kaya may ara sang anunsyo action art si Governor Bong Lacson. Pila ganing liwat ang positive nyo sa province? Kundi ining as of kahapon, August 25, 990, inugang action art ang subong 20 size. Mga sobra 1,000. Uy! Sobra na 1,000 Ay sus, grabe ba? No, idugang tang 20 size.
116, no? From 990 nagduwang 26 1,016 gali, hindi kay 116. Okay. Only 1,016 ang Okay. kaso. Amaning update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yo action Manong Hanubaya. Una sa balita na sa action sa pagkalod Action Radio. Action firing line. Salamat gid Aksyon Marlon Hinubia mga nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action firing line. Alin kay Aksyon Marlon Hinubia sa Ilohan dayon ang mga update man sa balita gikan sa Bacolod City Hall with Action Action Dale Salazar, no, kay ti ang barangay amo ni siya ang $1 million question kay kuno nalabot na gid man ng 5,000 kaling tiano naman resulta giban ni siya sang ginhimo sa mga truck o mga nagapang contact tracing bala nga mo ni nag-identify kay ang worry ko diri bangod nga voluntary kung sino lang yang luyag magpa kuha sang RT-PCR test, ambot ko ng iba ni kung mag-submit sa kaugalingon nila. Siling ko ba ang target bala? Hindi malabot. Nagpasalig man nga ti dagyawan sang Negros ang diri sa aton sa Bacolod sa duha ka adlaw nga swab test ti ang matabo diri 2,005 sa isa ka adlaw dapat i-swab test nila. Action firing May line. mga designated areas sa kada barangay, magluwas sabi sa mga numbered barangay sa gagmay nga barangay nga may ara lang sa gindesignar, kada sila matipon para i-swab test. No? Tikinang landira istrikto nga ipatuman ang kuan-gid health protocol da. No, matapos ni after swab test, way pa man dayon ang resulta ti puli anay ni sila. May positive ang pagkuha ni kag din dalon. Ti may mga ginaplano man to nga may mga outside Bacolod pag ganing butang iban mo, no? Kay bangod man sa requirement kati kinahanglan may quarantine facility kaning nga ibutangan sa mga kung may ara magpositibo. Action firing line. Maritali sa malita gikan sa Bacolod City Hall at sa Action Dale Salazar. Action Radio City Hall report. Action Dale, may gabi, please come in. Action Art, ginapahayag sa ato ni City Administrator M. Ang nga buwas nga daw may schedule sila no nga meeting kay Environment Secretary Roy Simatu kag pila pa ka mga matag-asa nga mga cabinet officials ni Presidente Rodrigo Duterte. Angot ini sila diring tuyo diri sa mga syudad nga magbulig sa pag-address ning COVID-19 nga pagtaas sa mga cases diri sa may syudad sa Bacolod Action Art. So basically ang bal ni City Administrator M. Anga, ang purpose rin nila Action Art was nga daw iga-assess ang sitwasyon, iga-check ang mga logistics kag ang ining healthcare system sang syudad sa Bacolod ang aton sining mga healthcare facilities sa Action Arta. Gan-explain man ni City Administrator M. ang mga military doctors nga iga-deploy man diri sa may syudad sa Bacolod kag ang unahon diri no pag-serve pagpangalagad sining mga military doctors ining mga government owned nga mga hospital Action Art like Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. So suno kay City Adam ang wala man sila nag-hope nga ang mga ginpangabay ni Mayor Bing nga 30 medtechs, 20 doctors, 150 nurses mahatagid exactly diri sa may syudad kay naitsandihan man sang LGU nga damo man sa mga lugar ang nagkinahanglan Action Art rason nga naman nga bulig no from the national government gina-welcome gid sang syudad sang Bacolod Action Art. Ginpahayag man sang City Administrator Action Art nga ining additional nga mga COVID-19 beds 98 nga gin-announce ni Congreg matapos ang commitment siya ni DOH Regional Director. Welcome development man suno siya pero ang problema suno siya ti amuning manpower no ining mga nagatrabaho gid mismo sa hospital like nurses kag doctors bangod napektuhan ining aton sining ang mga frontliners sa medical field ang iba nag-resign, ang iban nagakaigwas ng COVID-19, ang iban nag-quarantine, kag ang iban ang maskin pili nga mag-awol
kaysa nga irisgo ang ila sini nga kabuhi action arta. So far diri sa may syudad sa Bacolod 5,000 nga target di mapush through na ni sa 2028-29 o galing suno kay City Adam ang wala pagid na ubos sila or nalista ining 5,000 na gid action arta pero di mapush through sa gihapon ining mass testing diri sa may syudad sa Biyernes kag Sabado nga adlaw action art 14 no ka mga testing centers diri sa may syudad di ining mga testing centers like mga gym or bulutuan nga wala bala ginausar as quarantine facility. So ang iga subject diri for libre nga swabbing based man sa DOH guidelines ining mga close contact sa COVID-19 positive ining mga persona nga immunocompromised senior citizen kag ining mga personnel bala nga nagapangalagad sa public like barangay officials, mga frontliners kag kung mayara dira sa mga company like mga BPO nga may na-record ng COVID-19 cases pwede man sila action art nga makapahigagaw lista para malakip man no. So depende ini sa mangin assessment sang Bacolod City Health Office kung bala mamit no sining mga nagpalista or nag-volunteer nga magpa-swab test kung qualified sila sa criteria nga ginset sang DOH. Wala din palayag di City Adam ang kung ano oras buwas nga adlaw ang ila sining nga pagsinapol upod kay Roy Simato ano kag iban pa nga mga official action arte ang managani nga ang ila sining nga purpose is mabuligan no ang LGU sang syudad sa pagpigaway kontra COVID-19. Aring tingog si City Administrator Emang. Ang OPAG pagi sa Secretary Dinyo and Secretary Simato sila man nagbulig sa Cebu pag-outbreak sa Cebu. They are coming tomorrow para mabulig sa atin sa mapadala logistics. And in fact, they are sending a team of doctors coming from the same room na nagbulig sa Cebu para ma-augment din sa mga hospital. Oo. So, buwas na sila mabot? Yes. So, actually, mabot sila tubong Wednesday, tubong Sililo sila una. And then tomorrow, din sila. So, we will have a meeting with them tomorrow. Not necessarily nga mo tungin pa ngayon ni Mayor nga 20 doctors, 30 medtechs, 150 nurses. Amo na siya ang mga ginapangayo nga mga ma-augment nga medical professionals and health workers. Amo na siya. But of course, hindi man nila mapantanan yung pangayo ka. Ito hindi ba nga lugar na sinanglan man. So, offhand, initially, ang nabalaan ko nga mapadala sila, example, mga military doctors, padala din nila para magbulig sa mga hospital. Una-un ang government hospital. Una-un ang Corazon Luxin. Ang nakagto niya buwas are the officials. Okay. Secretary Simato, if you recall, pagtas, isang cases sa Cebu, padala siya ng Presidente to help sort out, pag magbulig in terms of managing the situation in Cebu. So, amo man na sa buong, ipadala man siya diri, upod sa kay Secretary Dinyo, ang head ng Office of Presidential Assistant for the Visayas. And makato sila di. So, ma-assess sila kung ano pagit mga sinanglan sa logistically at the same time sa manpower. So, ang mga ibutang nila, di nga mga doctors, syempre matunyar, di nga mabulit sa mga hospital. I see. Sunod na batian no si Bacolod City Administrator Ang regarding sining appeal no ni Mayor Bing sa national government, especially kay Presidente Rodrigo Duterte. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall hindi related sa COVID-19 ang ining balita matapos sa ginhatagan sang SP no ning resolution of no objection o konrono ang dito telecommunity para ini sa pagtukod, pag-install kag pag-maintain sang cell site tower sa 13 tanan ka mga area diri sa may syudad action art no. So nagkailain ini nga mga barangay, may barangay 7, may barangay Tangub, may barangay Mansilingan, barangay Sumag, barangay Kabug, may barangay Takuling, barangay Mandalagan action art no. So iban diri sila ara sa subdivision, ang iban na ara sa Kapurukan na action or ara sa may araman sang Turok Pag-asa like sa barangay Alihisa. So sunod diri kay City Councilor Al Victor Espino no nga ang nga chairmanship ang natungdan sining concern or agenda. So siya ining mga ginaprubahan or ginhatagan sang reno amo ni ang mga cell site tower nga pagatukuron nga naka-comply sa mga requirements nga ginapangayo sang konseho
like barangay clearance, neighbors consent, regulatory permit o kan affidavit halin sa kaapa kag clearance man gikan sa DOH action art. Iyal diriging klaro nga kutob sa mga proposal no nga magtukod man sa Southside Tower pero may mga reklamo sa pumuluyo pero siya ti gina-validate pa ini ka barangay kag wala na diri nalakip sa 13 ka mga area no sa ginatagan sang resolution of no objection. Gin-explain lang ni Councilor Espino ng kaso nga mayara sang reklamo regarding sa health issue sa mga pumuluyo no siya ang DOH amo na ang magasabat no kung may reklamo naman sa structural integrity sang Southside Tower ang Office of the Building Official naman ang masabat. Actually suno kay Councilor Espino may nabatol silang circular halin sa DILG nga supposedly ining mga requirements dapat hindi na kinahanglan nga maglabay action art sa tangdo ni ang panglungsod. Ano portion sa palihag ni City Councilor Al Victor Espino. Well, ang details is that they have complied with anong ginapangita sa atong sanggunian panglungsod, no? Is barangay clearance, neighbors consent, regulatory permits or affidavits coming from CAAP, and the DOH, no? Ang CAAP ini para ni sa height restrictions, ang DOH para ini sa health risk ni na post ng towers. And then after that zonal clearance, that's it. So na-comply tanani ay nga mga requirements antes nga naghatag mo sang Rono. Yes. But actually, subong, may ara kita dito, ginadapt yan ito sang committee man, may ara subong in forward ang DILG, nga hindi na mag-agi sa local sanggunian, hindi na mag-agi sa barangay, ang hindi nga mga requirements, no? May ara copy to sa sanggunian, yung copy ng sini nga mando, no? Or order circular, memorandum circular sa DILG. Circular, wala na role ang local government bahin sa pagpatukod sa tax. After nabatayan na si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. So, ang ginabantayan sa karonti, ang malaminong nga magwa ang executive order ni Mayor Ding kag para mahim Osman kag magiyahan man ang publiko regarding sa patuman nga lockdown diri sa may syudad sang Bacolod. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Government sa action dahil sa Lazar. Balita sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar. Magabalik kita pagaligan ni lamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang gala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon
karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Alas 9 in punto, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ay ning oras gidulong sa kaalwan sang Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Oras ginadulong sa inyo sang PH Care, alagang natural, alagang PH Care Naturals Guava. Action firing line. Siling ni Redan Ortega, good evening ko na. Sa Mansilingan sila ga-monitor. Nya way gid clear instruction. Ti ano pag clear sini way pa ni plan. Way pa ni pa plastar. Pati kita ni pa ginapamangkot sa tao hindi kita kasabat na. Action firing line. Pero mangkot kami tani, tanan nag food delivery may obra sa mabot na lockdown. Ang EO ni Mayor ang ginahulat. Action firing line. Romy Agsam, news dito sa Japan, 4 kinds of virus. May very strong, may light, may symptoms lang. Tidriya sa aton, daway man na. Huwag balaan ko na, no? Action firing line. Huwag na tagaling tiyempo diri sa aton na pagpangalagad. Thank you for joining the show. Sa ngalan sa inuregla ang Kurman Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon